sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time, 1:37. Pagpagamati ang atong pagpangamusta sa inyo. Kag siyempre welcome ang sa atong pagpangalagad karon nga hapon sa paglatuntunan. This is my life. Miyerkules nga adlaw, Agosto 25, tuig 2025. Katapusan nga Miyerkules sa bulan sang pagusto-gusto. Katapusan nga Miyerkules sa bulan sang Agosto. So, ang atong man pagpangamusta sa tanan halin sa kabataan nga nag-upod sa atong sa sininga hapon sa mga nanay kag tabi, sa mga dear nato nga mga senior citizens nga naga-hilay-hilay dira kay nagapahunay-hunay kamustang inyo panyaga na samtang iban dira very busy pa sa panghimo sang inyo mga kinahanglan. Ano naman pala mawon ta karon sapon man no karon mga alas 3, alas 3:30, alas 4, pero ti siyempre ato nga mga young ones mga pigi na yataw di ba? Ti kun mga ti ta karon ti preparar lang da at kung pwedeng kapila na makapaayo sa lawas, pwede na isa. But anyway, sa kutob sa malabutan, sang atong sinipagpangilagad karon nga hapon, magluwas din sa dakbang mo sang Bacolod sa bugos nga isla sang Negros sa mga kaiting naton nga mga kaprobinsyahanan kag kaislahanan. Welcome kid. Kag sa mga nag-upod sa aton sa ilang mga radyo 684 kHz, nag-upod man sa aton online via Facebook, via YouTube, paagi man sa amon website, mayon hapon lang. Stay safe and healthy para sa tagsa-tagsa. Pagpadayon lang ang atong sinipagpakig-away, dito. Pagpakigbato sining pandemic nga ginapangatubang naton sa karon, kinahanglan lang ang ginapahinumdong nato na hindi ginapagkalipatan. Face, mask, face shield, alcohol, social distancing, and of course, ang pagpaninlo sa atong sinilawas. Ang balon sa alcohol kung magwa ka mo sa inyo balay. Kung may mga selulaton ka mo sa inyo kalagduan, sinanglan may kaugalingon ka mo nga ballpen. Di ba mo na nag-inangin na to? Ano, sa mga wala pa na makapabakuna. Sige na, pamo ka na bala. Pero wala ya puwersahan na. It's not mandatory, gigmay, no? Voluntary. Pero mas nami, kung buligan nato na atong kaugalingon nga mangin safe man kita. Right? Yes, So, sa sininga hapon, ano ang mga updates na madulong ni Tita Wilma? Hindi gid madula ang dalagan sa aton panahon. Ang batyagan na naton subong ang kabugnaw. Sang aton nag-climax, kaya ang temperatura naton nag-aamat-amat na. Si masunog na si Mana may bernanan. So, ara ng ITCZ, basta gara-gara ng ITCZ, Intertropical Convergence Zone, mabugnaw ng dupoy-dupoy sa hangin. Daluan natin. So, relax lang ka mo dira. And then, ano pag nga mga updates madulong natin sa ila Tita We? Yes, si Vice President Leni Robredo ay, siya, hindi kayo naka-close contact siya sa sa isa ka COVID-19 case. But sa isa ka nag-positive. So, syempre, ara siya subong naka-quarantine. Pagkatapos, mga palangga, abi ninyo, sino man sa survey ha, 53% na sa mga Filipino ang gusto na magpabakuna. Ano ang ginahulat ninyo? And may ara pag-get. Sa mga mahuyugon wala sa mga online games, ha? Ang DIR, hindi kami ada mga online games na makwartahan mo. Ang Axie Infinity, sinoda ang may app sa inyo sa Axie Infinity, damo pagid na. Damo pagid na sila nga klase kag iban pa.
Ay, kung ginakwartahan yun na, o buti ganun, wala maka-income ka mo dira. Anong hambal sa nga BIR? Pwede ka mo magbayad. Pwede pala ka mo nga magbayad gid kang bus. Pwede ka mo sukton sang tax. Okay. Sa ato naman FYI this afternoon, ano nga informasyon dito we? Ariyon tani sa mga healthy nga mahatag naton sa inyo. Gaka, sino mga pala kaunsagin? Sino ang mga amo-amo sa inyo pala? Hindi ako may pagkaamo man mo syempre. Kaya pinamigin man nga may makaon ka ba nga saging adlaw-adlaw na? Ang panit tayo ma-focus. So, ang panit gali isang saging, pwede ta na mapuslan. Mapuslan sa ano? Pwede lang na mo makuskus-kuskus. Kung paano karong kag para sa ano. Amo na i-share ko sa inyo sa sininga hapon. Kag syempre man ang pagbasahon ni Tito Wilma nga sulat paagi sa aton man messenger sa sininga hapon sulat sang asawa. So, nagalaom si Tito Wilma nga ang kaundan sining iya mensahe paagi sa aton man messenger maka-inspired man sa ibang mga asawa sang tuluyan na atawin. Uy, pamatiin nyo lang na karon. Kag ang ato naman tag sa ka-zodiac sign para sa atong tag sa ka-horoscope, kalingawan naton every afternoon, relax lang ka mo. Dera, hulatahan nyo lang na. Kag, syempre, kadtuan anay naton tawi ang dalagan sang aton sini panahon para iya karon nga adlaw. Kay ti halos, di ba, Southern Luzon, bugos nga, Southern Luzon, Visayas, kag Mindanao, amuni nga magalumon ang atong kalangitan tungod sang IPTV. So, Metro Manila, kag ibang sang pungsod, may ara nga pagulugalom, tugto magaluumon kalangitan, maka-experience siya sa nga panalagsa nga pagpulo panalithi o kung pagtupa sang ulan sa pila ka bahin, kag pagpanaguob, ina tungod sa localized thunderstorms, kag hindi gani tungod sang IPVC na mabugnaw na yung ining intertropical convergence zone. Okay, ina suno man sa forecast sang pag-asa. Ang Mindanao, ang Central Visayas, Eastern Visayas, matian nyo Eastern Visayas, Mindanao, Central Visayas, Eastern Visayas, Bicol Region, kag ang probinsya sang Quezon, ang may magalumon nga kalangitan, may mga lapta-lapta nga mga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob, dulot naman sa IPCC. Yani may posibilidad sa nga mga malugar ang pagbaha-baha man, kag may ara man mabaskog nga mga pagpanaguob sila nga ma-experiensyahan. Ang iban nga bahin sang pungsod, pagulugalom tugto magalumon, nga may panalagsaman nga pagtupa sang ulan, pagpanalithi, tungod naman inaiya sang IPCZ, Localized Thunderstorms, ina ang aton na experiensyahan diri iya sa Western Visayas. Si Aridi ang probinsya, Negros Occidental, kag ang Bacolod. Nan, magalumon ang aton kalangitan, lapta-lapta man nga mga pag-ulan pagpanaguob tungod sang Localized Thunderstorms, kag Intertropical Convergence Zone. Ang dapyo naman sang hangin nga aton mabatyagan, halin sa aminhan na sidlangan, no? Northeast. Amo na mabatyagan sa bugos ng Isla sang Negros. Kag ang ato naman baybayon, mahinay ang dapya sang balod. Mahinay ang dapya sang balod tugtuman sa kasarangan. Kag ang taob inilang gid abi ko kaingas ang kaagahon. Hindi sila nga udto. Alas 12:38 sini nga udto. Taob, ang hunas kainas ng aga alas 6:13. Si Haring Adlaw, nagbutla kaina alas 5:35, kang magatunod naman karon temprano pa, 5:57. Ang temperature range naman naton is 25 to 32 degrees Celsius. Mabatyagan the whole day. Bilong na adlaw sa Miyerkules. Halin sa 25 tubtob, 42. Sentigrado pa. Sentigrado pa mo ka na balatawe. Kag ay ano ina siya. Ang dariya muna sa tawi pero subong makabatsyag kita sa medyo mapaang-paang. 32 degrees Celsius. Okay. Kag okay lang na siya bala Tito Wilma. Kadto kita sa pila man naton ka mga update
Sa nakambal na naton, di na na-mention ni Tito Weng natungod sa atong Vice Presidente kay Leni Robredo. Kaya naka-isolate siya karon na o silingon, naka-isolate siya, hindi siya pwede maka-impon sa iban nga tawo kay matapos nabalaan mo na dala siya sa tracing, hindi kay tiara na mo na nga may nag-positive sa coronavirus or COVID-19. Siling sa nga Vice Presidente, siling niya, I have been exposed to somebody, na-expose na sa ila, kami nag-positive sa ila office na positive sa COVID. Siyempre, malapit siya, very close contact na tabo. So, gin-isolate siya, so nag-quarantine na. Sa subong, dila, bilang sinasunod sa Vice Presidente, bilang pagsunod man ina sa health protocols. Kaghambal niya, magapaidalo man siya sa RT testing sa Lunes sa ikapitong adlaw matapos ang last day niya nga exposure sa amo iya nga patient. Kesa siyempre niya kinahanglan magapadayon gihapon na magapadayon siya sa pag-self-isolate bisan mag-negative pa siya sa test sa bugos nga 14 days. So, let's say kung mag-test sa Lunes, kung mag-negative gid man, isolate man sa gyapon. Natapuson niya gid ang 14 days. Yeah. Kag sila niya kinanglan niya i-cancel ang sila niya ka mga activities. Sila niya mga activities nga sa din nakakommit siya bala. Sila nagapangayo sa pasensya sa mga maapektuhan sina. Pero sa gihapon magapadayon sa pagtrabaho, work from home sa sinaiya nga mga tingon. Hay hoo. Kag magluwas sina, no? Among mention ni Tito Wilma kay na survey. Survey si ara masobra na sa katunga sang populasyon sa mga Pilipino ang luyag nga mapabakuna batok sa COVID-19 ina basi man saging patigayon nga survey sang Octa Research Group. Sa resulta sang survey nga ilagin patigayon halin Hulyo 2 tugtog 18 53% na sa mga adult, mga dalagpo na nga mga Pinoy ang gusto magpabakuna samtang 16% ang hindi naghambal yan nga hindi sila magpabakuna. So, but silingon nagtaas na asang 34 points kumpara sa 19% nga luyag magpabakuna sa una nga survey nga ginpatigayon nila sa nagligad ni Enero. Nagnubo naman 30 points ang kadamuon sa mga nagapangalibad nga magpabakuna. Kumalin iya sa na-record nila nga 46% sagtong Enero. Naibaluan nga 18% naman ang wala. Nagadwa-duwa pa, hindi pa sila makadesisyon. Mas maganubo pag ina. Or mas manubo ina, mas manubo ina iya sa 35% sang bulan sang Enero. Tingin tumod, gidi sang Octa ho ang Luzon, nga amo ang may pinakamadamo nga gusto magpabakuna nga mga Pinoy. Pwerte gito yung pagdagsa mo, no? Diba? Sang COVID-19 sa Delta, na? Kag nagadamo man ang kadamuon sa karon sa mga gusto na magpabakuna sa socio-economic class B. Pero abi ninyo ang Visayas amo ang may pinakadako nga kadamuon sa mga Pilipino nga hindi gusto magpabakuna. Nagasunod na ang Mindanao. Amo ina ang resulta sang survey nga ginpatigayon sang Octa. Kadto tani sa mga games nila tong mambalusang nagligad nga may ara nga nakakwarta sa online games nga nakabakal sa balay, di ba? Duha, pero may ara man na biktima, di ba? Pero ang pabutyag naman di sang isa ka official sang BIR ho. Siling nila at the end of the day may flow of income nga nagasulod sa mga players. Let's say ining Axie Infinity nga ini, na? So, both silingon income ina na pwede mangin taxable amo nang hambal sang isa iya ka official sang Bureau of Internal Revenue, no? So, gindeklara na sang BIR nga dapat buwisan ang income nga makuha sang nagahampang
sining mga cryptocurrency-based gaming platforms na kay ining Axie Infinity isa ini ka do currency na din ilang pang di ba? Cryptocurrency-based gaming ang tawag dira ining Axie Infinity. So ang service ng player dira ginabayaran. Dira ginabayaran. Di matagaan benefits o kung currency nga ginagamit o kung gina-trade nila to convert into cash, to convert into money, kag magamit nilang inubayad. Amo nang hambal ni BIR Deputy Commissioner for Legal Group Marisa Cabrero sa briefing nga iya ginhatagman. Nga at the end of the day, may flow of income nga nagasulod sa mga players. So, income man ina, no? Nga pwede gid maging taxable. So, sa mga players na to, no, yun ang naga-focus gid sa hampang sa online gaming, especially ni bala, magluwas sa Axie Infinity, may ara, kaya nga, nakabati ko nimo na ang nagakatabo dira sa Axie Infinity, ang player makatipon sa small love potion. Small love potion, ako na muna natawag nila nga SLP, na nga pwede nila ibaligya o kung i-convert nila into cash, into money. Si hambal nga ni Cabreros, it doesn't mean na nagkadto sa digital arena o kung digital world, digital world na hindi na madeklara kasi hindi na kamuya taxpayer kung let's say kung dito iya kamo nagkanto pero hindi ari lang kamo diri nagahampang kami. Kamo tong ihambal ko kagina kami ara gani nga 22 years old nga naghampang sining Axie nakabakal sa gani duwa ka balay. Ang iya gingamit isang iya nga mga natipon nga mga SLP o kung ining small love potion niya nakabakal duha ka balay tungod sa online game nga Axie Infinity. Sila siling sang official sang BIR kung ang gina-income sang isa ka player sa isa ka tuig hindi magsobra sa 250,000 pesos, hindi siya pagsukton sang income tax. Kaya amo nang nabase sa Tax Reform for Acceleration and Inclusion o Controlling Law. Di ba? Silingan ni Cabrero sa tanan nga nagahampang mga scholar o kung mga breeder na nga nag-income sa among online game nga yes, income mo sa gintalana yan kasuguan, dapat magbayad gid mo income tax. Kag dapat man magparehistro ang mga players sa new business registration system ng BIR nga makita sa ilaman website si kung dako inyong ma-income. Why not? Tanan na lang. Amo pa ning pandemic iban. Pasalamat na sa gani nag 22 years old na. Pasalamat sa gani nga nakadaog na siya kay nga sili niya hindi na kami hindi na kami kapangarkila balay kay nagapangarkila lang sina. So nakabakal kay nakabulig sa ila ining game na ini. Okay. So ina man nga tong sila ka mga updates nga nadulong sa inyo. Action Radio Philippine Standard Time, Tita Weh. 1:55 na. Antes man ang atong pagbasa sa sulat pagi sa atong messenger karon ay dali gid lang ang aton anay dali mga kauturan nga luyag iya mag order flowers sa inyo mga
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodiri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hangayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung name yung amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo din ko dito at that time. Si Impunin Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo isa nagdamo dito. So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Aton anay apanyawan liniment oil para naman sa itong
third time. Padayong si Tito Wilma, ang aton pagbasa sang isa kasulat sa aton messenger. Relax. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang basahon ni Tito We sa sininga hapon, taga Bacolod nisa. Taga Bacolod nisa. Taga Sumag. Sino gani ang ngalan? Ay, hindi. Patawag lang na siya kay Ani. Na? Kaya ang mensahe ni Ani nagasiling, Dear Tita Wilma, ako si Ani, taga Sumag, Bacolod City. May bana kag mga bata. Tita Wilma, kung nga aging padala ko gid ini, gusto ko man i-share ang amon kabudlay sa pangabuhi. Sa amon sitwasyon, nga tama gid ka pigado. Napinsaran pa sang bana ko nga magpadayon sa iya pag-eskwela. Kay gusto niya nga matapos ang iya masteral. Pigado kami sa pangabuhi, Tita Wilma. Nagabusong ako sa maghambal siya nga maeskwela siya. Nagaduha-duha man ako. Pero nagsugtanay man kami tungod online ang iya pag-eskwela tungod sa pandemic subong. Pero abi mo ta, husto-hustuhan lang gid sa adlaw-adlaw namon nga galastuhon ang iya income sa pagtudlo. Isa siya ka teacher. Damo abi ang balayran, Tito Wilma, halin sa mga bills pagkaon sa mga bata. Pero thankful gihapon sa kaluoy sang Dios, nabuligan kami sang isa niya ka friend na amo ang nag-sponsor sa iya pag-eskwela. Nami lang gid bala Tito Wilm tungod bisan daw hindi ko na masarangan, ginasarang ko gid. Magluwas sa pag-asikaso sa kamagulangan namon nga bata, tapos nagbata pa gid ko sang amon kamanghuran, baby pa subong, kapoy gid kani nga duha. Ang bana ko, makita ko, determinado gid siya sa pagpaninguha, Tita Wilma. Kung mabatsagan ko gid ang iya pagsakripisyo. Gani kung makita ko nga nagatuon siya, wala ko na siya ginaistorbo. Maayo man, kag nagapasalamat man ako, kay ginabuligan man kami sang ugangan ko nga babae sa pag-atipan sa mga bata. Nagahibi ko tungod, bisan nga pigado kami, may mga tao nga nagabulig sa amon para matuman ang dream sang bana ko. Dira ko siya mas naging palangga kag ginadayaw, Tita Wilma. Luwas nga, maatipanon siya sa mga bata ko. Wala gid siya nagauntat sa pagpangita sang paagi para sa amon. Ang abi ko anay, abi ko gani anay, nasang mag-updanay kami, hindi siya seryoso sa kabuhi. Tungod, inom lang nga inom sang una ang iya opisyo. Kaghampang lang nga hampang online. Pero sa nagpakasal kami,
dira ko nakita ang pagbago niya. Gusto niya padayunon, kag tapuson ang iya masteral sa business administration. Wow ha, na gani, sorry, sang nag-untat siya sa iya masteral sang una, tita, tungod wala siya focus sa kabuhi. Pero pasalamat ko na sang nakasal kami, nag-mature siya kag nakamuklat. Pasalamat din ko kay Lord. Hasta diri lang, hambal pagani sang bana ko, padayunon pagani niya, ang iya pag-doctorate. Ay nga mga anak, mudo ka namin lang. Maayong hapon liwat, ani. Okay. So sa imo, ani, sa imo pamilya, maayong hapon mandira. Kag madamo ginya salamat sa pagpadala mo, pag-share mo sang inyo kabuhi. So, touch man si tawe, di ba? Touch sino, hindi matouch na iyang sitwasyon. Wait, pa ko salamat sa imo, di ba? Salamat po, ni mo yung hapon. Hindi, kanamian ko bala sa share mo nga story na kasi ko, hi, maka-inspire nga istorya para sa mga mag-asawa, para sa mga inipagid ang mga bag-ulang nagsulod sa pagpangabuhi. Nga hindi lahog-lahog ang magpangabuhi. Hindi hampang-hampang tungod inaiya commitment sa tagsa-tagsa nga magaunungay. So, sickness and sin, di ba? Mga balas, sickness and sin, ha? Kaya, siyempre, sa kapigaduhon, kag sa kamungayaan, unungay, buligay, nakita na itong ina sa inyo. Naduhasang ban. Ani, sa panahon, subong niya, sa karon nga panahon, nga may pandemic, pag yun mong ginatakos, gid yan, di ba? Ginatakos, gid kung hasta diin ang atong ikasarang, kagkun hasta diin ang atong nakapisan, kagkun hasta diin ang atong pagsakripisyo, kag ang atong pagpaninguha para sa atong pamilya na makahatag man kita proteksyon. So, happy to hear from you nga amo sinang ang bana mo. At least ha, bisan sa una mo ng bisyoya, nakamuklat siya. Na, si nami, gid sa nakasal ka mo, dako ugid ang namuling. Kaya amo inang tandog sa iya. Kasi, we hope and we do pray, maupod ko sa inyo, sa pagpangamuyo, nga matapos niya ang iya sinaandom ang kon man niya. Eh, syempre, kung matapos na din man niya ina, damo sa mga maayo nga mga opportunity nga mag-abot sa iya kabuhi, di ba? Masteral ka o damo na. Amo na makasiling tabala nga hindi upang ang kapigaduhon, no? Hindi upang ang kapigaduhon, kag hindi man makapugong ang pandemic sa tao, sa aton, hindi makapugong ina sa isa ka tao nga dako ang handong sa kabuhi para sa iya kaugalingon nga pamilya. Padayon na lang yung ginahimo mo. Mulang ginahidi mo lang, makita mong bana mo nga muna. Ginahidi mo nga naluoy ka sa iya, pero on the other side, nagipay ka. Maswerte ka. Maswerte ka para sa bana mo. Padayon na ang suporta ang ginahatag mo sa iya. Padayon na ang pagpalangga kag ang paglaw mo sa iya. Isa lang gid ang akong man mensahe nga mahatag sa imo para sa bana mo. Hindi mo man pag-idirect hambal sa iya. Nga kinahanglan, if ever di man, i-grant ina ni Lord someday, mangin doctorate na siya sa OUC, tapos niyang iya sina na master's degree, ilang pagdidin lang sa gihapon, no, nga nakatapak sa duta. Ang humility bala, importante. Hindi lang magdakong iya ulo. Kag, mano siya, kag mangin bugalon, kag since nga may ara nagbulig sa iya, kag ikaw man mismo naghambal, gapasalamat lagi sa mga tao na
sa tiyon sa inyong pagkinahanglan, ara, nagabulig ka, nagasuporta sa inyo. Doon ka namin ilang bala. Amo na, basta ikaw prayerful, ikaw maayo kang klase ng tao, kag ang imo mga handong para sa kaayuhan, ay, ginatuy-tuyan kagid sa Ginoo para sa kaayuhan mo kag sa pamilya mo. Nga, balik doon nyo ang mga tao nga nagbulig sa inyo ugangan mo, kinsa nag-sponsor sa iya. Kung wala man nagahulat sang balik or bayaran ang nagbulig sa iya, magbulig man siya sa mga tao or sino man dira nga pwede niya mabuligan. Bisan sino sa inyo pamilya. In return bala na kung may nagbulig sa ako, nangin amo ako sini, so dapat i-share ko man ini o kung may arada sa pamilya nga mabuligan mo man nga makatapos or in some other ways or sa mga close mo, mga malapit sa imo or nahibaluan mo nang. Pero syempre, kung mo niya ina, first priority din niya ang imo pamilya, ang inyo pamilya, ang inyo kabataan. Kaya syempre, ikaw na dear wife niya. Na, amo na bala, so kanami lang. So, hoping ang inyo gina-experience subong, yung tayo pa nga pag-antos, okay lang na sakripisyo ka budlay. At lang sa pagpangamuyo, nami nga relasyon sa tulad ng panimalay. Maang conjugate, ang ginahandong ninyo nga mag-asawa. Kag nami, pag nag-optimize sa pagpangamuyo, kay a family that prays together, stays together, di ba? Nalingduman ka na sa mga hinang dito sa nga aton mga religious clergy, di ba? Okay, Tito Wea. Well, anyway, salamat din sa inyo. Kabay nga imo istorya sa kabuhi, kabahin, or isa ka pahina, or isa ka chapter sa imo kabuhi. Mangin inspirasyon man sa iban nga mga asawa parehong. Dutay nga sakripisyo, dutay nga pag-ando. Pero ang kalipay nga mahatag sa imo. Hindi mabayaran sang kung ano man nga material. Hindi mabayaran sang kung ano man nga mangga diri sa kalibutan. Di ba? Okay, Inday Ani, salamat kid. So sa iba natong din nga mga kauturan kung kamo man din may mga istorya sa kabuhi nga hindi ninyo malipatan nakatag sa inyong leksyon o kung inspirasyon man o kung gina-experience ninyo sa karon nga panahon sang pandemic. Go! No? And message ina kay Tita Wilma. There is This is my life. Paagi sa iton personal na Facebook account. Pangitaan nyo lang Wilma Antupina Sugaton. Nga the send message, click nyo lang. Hindi na yung mag-appear sa inyong wall, kundi sa personal ni Tita We. Na sa messenger ni Tita We na magagwa kag ako lang ang makabasa. Pwede ninyo mahinago ang inyong siningalan. Na? Kag ang inyong man lugar. Pwede ka muna makapangabay kung ino kay masabat man lang si Tita We sa inyo. Okay? Kada iba na kung gusto man, pwede nyo man madulong sa Action Radio na butang nyo lang, i-address nyo lang, This is my life, Action Radio, Will Rose Building, Burgos Lacson Street, Burgos Luxin, Burgos Locsin Street, Bacolod City. Kaya inamabaton man ni Tawe, dali kang mabasa on air para sa inyo tanan. Kalingawan na ton, na maghatag man sa atong leksyon, maghatag sa atong inspirasyon. Problema nga luyag ninyo man, pangayon personal advice ni Tito Wilma sa kutuban sang aton masarangan. But the final say, the final decision depends on you, di ba? Okay. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:20 na. Relax lang, mabalik si Tita Wilma para sa atong FYI na tungod sa saging. Nakaon yung unod, ang panit, ginaanan nyo. Paamo ka na, wala. Pagkatapos ng pilaman ka, mga importante nga mga commercial. Ay si Tawe, sa mga ka-online naton dira, again mayong hapon, na salamat gid sa inyo. Ara dira nagaupod sa eton si Martin Aliling, good afternoon, salamat gid na kag si Inday Homalumina nagaupod man sa eton online sa Canlaon City, sa Canlaon sa Barangay Masulok sakto nine Kabatas.
Okay, talagsa na lang bimoni, no? But anyway, salamat gid mayong hapon sa inyo dira tanan. Kamusta na si mama o si nanay dira? Na kay Novi Magapan, good afternoon man. Kay Melchorita Ferrer, salamat man. Good afternoon, Action Tito Wilma, always listening here in Barangay Bata. Oo, nagapangilayay lang ako makita. Annalisa Sabino, mayong hapon monitor from Calatrava, keep safe and God bless. Palangga ni Ganggang. Mayong hapon Miss Wet. Sir Alex Montesa, mayong hapon sa imo, siling niyay your number one. Thanks, sir. Ana Sinoro, mayong hapon na Action Tito Wilma. Angela Gayundato Castillo, good afternoon to we always listening. Sign on to sign off from Bangga Tutong 1, Barangay Felisa. Alex Montesa, thank you. Mayong hapon lang sa ilan ni Mrs. Alvarez ng Purok Ramilo, Barangay Tangob, kag sa Familia Refuela Dialagdon, sang Barangay Pandanon, USB. Kay Hassan Abdul, so beneficial, trying something new. What's better sa aglo? Lain naman ni. Lain naman ni siya, yeah. Tawe, kindly greet sa the talk, Matt Mayo, sang Rochester, Minnesota. Ma'am Chinky Rialig na upod sang ARB. Community, madam, salamat. Siling nito to Alex Montesa. Thank you, Gida. So, Tawe, we're here for you. Thank you, Kit. Mayong hapon, Miss We, stay safe lang kita tanan. Follow lang ta sa health protocol. Greet ko lang, family Solano, Solis family, kag Tolentino. Thanks, Kid. Miss We, Lawrence, JM Tolentino. Thank you, Kid. Sol, ang punta pa may sugpon pa na. Afternoon man sa ilan ni Noel, Sir Noel Amar, Ma'am Jean Officer, Ma'am Christine Minies, Villalobos, kag Mr. Melili Oligo. Paamo ka na bala. Kaya, ana sinor nulo kasubong Action to Wilma nag-sex. Ane ka mga lot na lang ko sang kalbo ko gani ana sinurugin pakadlaw mo lang sa tawigin palipay mo naman ko. Pasalamat ko na girl kay nagtubo ng buhok ko. No, thank you kid. Thank you gid kay Lord. Yes, my dear Nining Malu, good afternoon. Thank you gid sa pag-upod kay Tawe karon nga hapon sa inyo dira ni Tuto Larry. Thank you so much kid, no? Kag Ruchel, ara pa si Juvie mo na rest away. Good afternoon. Kay Ruchel Fulgencio Susana, mayong hapon to. Ga-monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon DSB. Tamiyaw lang sa family Susana sa Barangay Malingin, Bago City. Salamat, kid. Okay. Amifel Ormando, mayong hapon to Wilma. Tamiyaw ko lang ang naga-monitor sa This Is My Life. Cindy Likigan. Oo, Mig. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Ma'am, good afternoon. Thank you. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Athea Kim Eriman, mayong hapon, Tito We. Yes, thank you man, Ma'am, mayong hapon man. Melty are nice, Tito We. Good PM watching from Holy Infant Sumag. Melly are nice. I've been there. Mga pila nakatuig man, nakaligad man. Dada sa Holy Infant sa Barangay Sumag. Okay. Alex Montesa, yes sir. Dana Ina. Kay Cathy Veer, Angelo Puerto. Action Wilma watching live from Woodside 1, Alihis. Please greet sa akon Iloy. Hedy Recoperto. Kag Sister Riza Recoperto. Ga-monitor kit sila sa Action Radio sa Sacramento, California. Kag daw sa Bacolod lang sila kuno mamati sila sa Action Radio. Wow. Thank you. God bless you, Action Radio. Wow. Thank you, kid Ma'am Angel Recoperto. Yes, kay Ma'am Hedy. Kag Ma'am Hedy Recoperto ang sister ni Recoperto. Yes. Good morning lang dira sa inyo. In the Virgil Pinda. Always from Celine Holmes gihapon pa shout out lang. Relax lang, Miss Birds, sa dugay-dugay. Okay. Actually, standard time, alas 12:25 na. Daligid lang bala. Ari anay nga ton DTX
Okay. Kadto kita sa aton FYI segment. No? Sa aton FYI segment, ano ba lang ma-share naton subong hapon sa inyo? Na as mentioned ni Tita We, kay na saging, although nga nag-share ko na ini siya sa inyo before, mga nagliligad pa nga mga binulan, kung ano mga benepisyo nga mahatag niya sa aton. Kung kauno na to ng unod, pero ang panit ginaano ninyo, ginahaboy. May mga pulos sa gali ang panit ng saging para sa aton. Kabalo kita, manamit ang saging, healthy ang saging, full of vitamins, kag makahatag man sa aton maayo nga mudo, ginaboost niya atong sinimudo na kag kabalo man kita nga ang saging is the most popular fruit in the world. Kag halos dili nga kalibutan ang tanan nga tawag kaon saging, di ba? Yes, so pero sa nahambalan ni Tita Will matapos sa kaon saging ano man ginahaboy naton. Pero mas nami gali nga i-store naton inaong sa subong. Kaya nga damo na nagkalain-lain nga purpose ang magamitan sang panit sang saging. Ano, Tita Wilma? Hindi gani. Balik ko sa unon, kaya kung gutumong to, kaon ako yung saging, okay na. No? Saging ginatanok, na tabana, saging na tuhdan, ano pag yun ang ibang saging, lakitman, may isa pag yun ang green, ano na gani, na. Pero ang mga panit, may gali isang saging, may pulos pag yun isa aton, nga hindi naton dapat ihaboy. Sa may mga warts, sa guya, di mga partes ng imulawas, no? Kung may kalungguman ka mo da, ara ka mo, na ang just kang magtulog, ang himuon nyo, let's say, for example, di sa kamot ni Tita We, may kalunggo ko, di pero wala man, no? Kung may kalunggo ka, let's say, di sa kamot, kuha ka sang panit, sang saging, gamay lang, maigo lang siya bala, or let's say, dako-dako sa imo kalunggo, itapik mo lang na siya sa kalunggo mo, na ang inner side, ang sulod nga bahin sang panit, sang saging, ha? Itapit mo na siya, bilhambol ba, kumbaga, in short, at Tita Wilma. Pagkatapos, puson mo na siya, higtan mo siya. Nan! Kung mabindahay ka na namin man, kung ano lang dahil kung mga, ma-overnight mo siya. Na, hinuon mo na siya every night. Hindi lang niya mabalan, hindi makalabutan isa kasimana. Kuwan lang niya, makakas lang na saya. Makakas lang din na siya. Kundi hindi na siya magdamo, kapin pa kung ang imo, targeton, ang motherwort, kami ara din nga iloy-iloy mo, di ba? May nakita ko nga tawo nga kadamo, bala kaluoy, bala lang tawon, no? Amo lang nang himuon mo, hampulan mo lang isang panit ng saging, ang sulod na party ng saging, kabukusan. Overnight mo lang na siya. Kung damo, makadto ka pa sa doktor, may injection pa, tapos kagison, masakit ka pa, kapatid ka pa sakit iniya, painless. Di ba? Painless, libre pa. Sa mga nag-edad-edad na, syempre sa mga nag-edad-edad na, ano gani? Conscious sa wrinkles. Kasi may mga wrinkles dito sa agtang, di ba, sa silid ng mata, di ba, mamuna? Ading, banana peel can work wonders of your skin. Wow! Ang himuon lang, na i-rub or inusmus naton ang sulod nga parte sa panit sang saging. Amo na lang na. Amo na sumon mo sa gabi before ka magtulog. Pahampo ka na bala. Inusnos mo na siya. Dilin mo siya for half an hour. Tunga sa oras. Antes mo siya banlawan. Na try mo. Kaya nag-ano man ko, nagsipot lang ko saging. Kaya kalipat. So, i-try ko niya siya. So, pag bunlaw mo, matalupang dan, daw nagahagan-hagan ang wrinkles. Hindi na wrinkles ng tawi. Kasi syempre, sis, lapit ka naman, sis, may wrinkles. Kaya, di ba, may mga wrinkles. So, i-try na ito ina. Kaya nga, may antioxidants and wrinkles. Nagtupa na si Haring Ulan. So, mo na hinuon ka lang, ang antioxidants ng ara sa banana peel, amo na siya makatag wonders sa wonders sa atong skin. I-rub ka na
Muna siya. No? Try ka. Magluwas ang panis ng saging makapaputi ng gilis ang aton nipon. Ang panis ng saging makapaputi ng aton nipon. Yes na yes, gid. Ang sunod man na ang partis ng panis ng saging, makapaputi na siya. Hindi mo na sinahanglan nga usapon ang panit para maangkon mo ang gusto mo nga epekto sini. Ang pinakamapos ni muon mo, i-rub mo lang siya ang panit ng saging. I-rub mo siya, inusnus mo siya, bala ang inner side, ang sulod na parte. I-rub, inusnus mo siya sa imong ipon. Imuon mo na adlaw-adlaw. Imuon mo siya adlaw-adlaw. In 2 weeks, after 2 weeks, makita mong resulta. Tuod katawe, yes. Mga kagat pagid sang lamok. Ang mga nakagtan sang lamok. Dahil syempre, ano bala? Gapula, tapos gabukul, tapos makatul, nami, perfect for you. Humuon mo lang sa panit ng saging, i-rub mo lang siya sa kinagtan sang lamok. Madula ang kakatul, kag madula ang kapula. Sa mga may matag-as pagid sang cholesterol. Try yung idugang sa inyo diet ang panit sang saging. It sounds strange, no? Idugang sa diet ang panit ng saging. Pero abi ninyo, sa may mga tagas ng cholesterol, ang panit ng saging, nagaangkon sang madamo nga fibers. Damo siya fibers sang sa prutas itself, sang sa iya unod. Pagkaon mo sang panit, makabuligid sa imo prevent pagid sang cardiovascular diseases, kag makabuligid sa pagpanubo man sang inyo cholesterol. Wow! Kaya ang papagkikita ko, alam, mapuslan, kagali, ha? Try ko ni-share sa ila, no? Hoping nga makabenepisyo kag makabulig man sa aton sini mga palangga ng mga tagpalamati. Alas 2:35 Action Radio Philippine Standard Time. Sa siningabahin, si Tita Wilma magabasa na sang aton sini mga zodiac sign para sa aton tagtaka horoscope. Okay, para sa itong horoscope karon nga adlaw Miyerkules, Agosto 25, tuig 2021. Una to ng zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo, ang hining mga natao Agosto 23 tugtog Setyembre 23. Virgo, abi mo na sa imong horoscope, matapos mo gid ang handong nga kurso. Kung subong pa lang, tinguhaan mo gid. So, kung ara ka na nakasugod ka na first, second, or third year, tapusin mo din na yan, dito nga sakripisyo. At kaya dako ang posibilidad na may oportunidad na mag-abot sa imo na maka-travel or makatrabaho ikaw abroad. Pero kung ikaw, Virgo, isa ka negosyante, may magatanyag sa imo nga bago nga pagakitaan mo. Pero, kinahanglan, maghalong man ikaw. Mga maswati mga numero 28, interested, 10-32, electric blue is your lucky color. Sa mga libre naman, ang mga libre na tao, Setyembre 24 tugtog, Oktubre 23. Sakto Tito Wilma. Setyembre 24 tugtog, Oktubre 23. Money-making ideas, ma-formulate mo sa imong horoscope. Money-making ideas, ma-formulate mo sa brainstorming meeting na patigayunon, ha? Kag ikaw makakuha man sang investor o magabulig sa imo hatag kapital sa mga ideya nga imo man mahatag. Wow! Okay, mga masuwati mo naman nga mga numero 6, 42, kag 26. Ruby red is your lucky color. Scorpio, mga Scorpio na tao, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Pabatsagan mo mga pagbago sa imo negosyo, sa imo trabaho. Kung may ara ka ikaw trabaho o may negosyo ikaw, no? May mga pagbago dira. Pero, makahatag ina sang maayong kita para sa inyo. Scorpio, mga masuwati mo naman ng mga numero, 11, 26, 27, kag 8. Jade green is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, mga Sagittarius, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21,
hindi ka dapat mabalaka, no? Hindi ka dapat mabalaka, pero hindi bot silingon kampanti ikaw. No? Hindi ka dapat mabalaka, pero hindi bot silingon mangin kampanti ikaw o magsalig ikaw. Kinanglan maghalong ikaw. Kag magpabilin ikaw nga hands-on sa imo trabaho. Masuwerte mo naman yung mga numero Sagittarius, DS 4322 kag 35. Cloud white is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, Octubre, Enero, 19. Dayawaman or i-appreciate man ang mga kaupdanan mo sa ila kontribusyon sa inyo trabaho, Capricorn. Inang mga gina-experiensya mo subong, maayo lang kung kalipay. Pero kung problema ang gina-experiensya mo subong, don't worry, Capricorn, malampuwasan mo din na. Ang masuwerte mo naman yung mga numero, 2548, 12-26. Emerald green is your lucky color. Ang mga Aquarius naman. Ang mga Aquarius na tao, Enero 20, Febrero 18. Aquarius, sunod mo, horoscope, accept yourself of what you are. Batuna kung ano ang imo pagkatao. Kag i-develop mo ang imo ikasarang. Ha? Kay amo ina ang imo tulungtungan na para imo maangkon o malabot ang putok-putukan sang kadalagaan nga ginahandom mo. Wow, haparty gida. Mga maswati mo naman yung mga numero 8, 39, 12, 35. The twin yellow is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:39. Relax lang. Si Tito Will mabagabalik pagkatapos ng pilaman sa mga importante nga mga pasibalo. Ang kape nga himo sa Santon. Soya kag Yan, malunggay. mas tawi. May Or kape ka na, dili kang may bulong ka. No, mag-greetings na. Miss Margie Aniva, good afternoon. Salamat gid na nag-upod sa aton live na. Kag yes, Sir Armando Cabilas, how are you? Good afternoon. Oo, sino naman, yes, condolences lang, sir, no? Kay Madeline Carisma, good afternoon, nag-upod man sa aton online. Sir Dennis Richard Tibor Roma, kamusta mayong hapon? Kay Ma'am Elizabeth Malacag Gamala, good afternoon man. Yara man, kaina, wala ko to natapos. Ang kay Ma'am Virgie, no? Kay Ma'am Virgie Olpinda, from Celine Homes, gihapon pa shout out lang sa anak ko, Roslyn Bison, sa may Calatrava, San Carlos. Kag Olpinde family, sa may Kanturay, Sipalay. Salamat, Tito We. And stay healthy always and God bless you, Tito We. Salamat, gid Ma'am Virgie. Indigene Sudera sa may Valladolid. Good afternoon, Action Tita Wilma. Okay, mayong hapon man. Gaulan ninyo, gabunok ng ulan sa amo, no? E di lang, usada sa gihapon nag-aupod sila ni Nanay Isabel from Victoria City. Thank you, kid. Edward Tahunes, good PM ta. Watching me live. Thank you, good Sir Alex Montesta. Salamat, kid ha. Yes, God bless sa imo. Hi, tita, pa shout out. Sorry, hindi ko mabasa ang imo account name. Kaya ano ina? Korean? I don't think so, no? Christine Minyas Villalobos, mayong hapon, Tito We. Monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Joy Mahilom, hi, okay. Masulog uno sa Oriental Negros na ang masulog. Gali, masulog dos. Sakop sang Negros Occidental. Thank you for your clarification, Sir Alex Montesa. Ang Barangay Masulog 1, sakop sang Negros Oriental. Ang Masulog 2, sakop naman sang Negros Occidental. Thank you, good sir. Babaw, biak na bato sang Kabakungan, La Castilla, Sunado. O tagagin dugangan mo man ang ibalo ni Tita Wilma. Salamat, good sir. Robert Roma, salamat, ma'am. Yes, Ma'am Lani Rumiano, mayong hapon dito sa Hibuan Capiz. Thank you, gid sa pag-upod kay Tito We karon nga hapon. Kag Inday Chin also, sir, yes, love man. Good afternoon, Action Tito We. Salamat, kid. No? Kag salamat man sa pag-like pag-like ninyo, kag pag-share sang aton sa programa. Kay Mark sa John Boy ko salamat. Kay Cindy Ligui.
Likikan? Yes. Kay Annabelia Amoyot. Salamat man. Kay Lenchu Badayos, kay Pimilita Bakiran, salamat. Bo. Kay Kagagmay, ako mataapat na, pero ginawa ko na nakahita. Rutsel Fulencio Susana. Kag ara man sinday Angela Gayundato Castillo. Yes. Kay Kizuna Ramen. Okay, enough na lang na anay, ha? Kay naso naman. Okay, thank you, kid. Sa gusto niya mag-loan. Pangalagad sa This Is My Life, ipadayunon man nato ng pagbasa sa nabilin ng mga zodiac signs para sa ating horoscope, alas 2:46 na Action Radio, Philippine Standard Time. Pisces na kita. Ang mga Pisces, mga nataw, Pebrero, Justin, Huwete, tugtog Marso 20. Pisces, kung ano man ang mga dapat mo dahimuon, ano man ang mga ina, kinanglan tunaan mo bigsan maayo, ha? Kaya kinahanglan, nakasigurado ka. Mas mo nga masigurado ang imo himuon kag magusto mo mahibaluan kung anong padulungan sang tanan. Kag ina mahibaluan mo kung handa ikaw. Pero maghalong gid ikaw sa tawo nga imo iya matransaksyon garon nga adlaw. Kuno sa imo horoscope, mas suwati mo nga mga numero 25, 12, 48, kay 20. Scarlet Red is your lucky color. Awis, ang mga awis naman, na taong Marso 21, tugtog Abril 19. Bao ang mga awis karon nga adlaw makabaton ikaw or makabaton kamo sang nanari sari mo silingon na inlain nga mga impormasyon. Bala impormasyon na tungkol sa pamilya niyo, sa trabaho mo, o kung negosyo mo man, whatever. Na? Pero kung ano man ang mga impormasyon ni ina, kag dapat desisyonan, ang desisyon nakadepende sa gihapon sa imo mga kamo. Siguraduhon mo lang nga mamati man ikaw
sa husto nga tawo. Mga maswerte mo naman nga mga numero karon nga law-awi, 52, 16, 43, kag 39. Taurus, ang mga Taurus naman, ha? Ang mga Taurus, ang ini mga natao, Abril 20 to Mayo 20. Subong adlaw, ariho, kung ano man ang naabtan mo or ano man ang ginahimo mo subong nga adlaw, sa ano man na partisan kabuhi mo, kung success ang resulta o kung failure mo, o kung failure, tunan mo ang pagbaton sina. Kag ipakita mo ang imo ikasarang sa imo mga ginaplano para nga matagaan ikaw sa maayo na resulta, maayo nga ideya kag resulta sa imo himuon. Kinanglan mo lang dagat, determination, determinasyon. Kinanglan mapakaisog, kailan daw pasimpalad, di ba? Kung di man na, kung paano mo man mabihag ang isa ka tawo para sa imo maayo nga katuyuan, kinahanglan ipakita mo man ang imo kaayo kag sinseridad. Taurus, maswerte mo nga numero 11, 52, 23, kag 28. Cobalt, blue is your lucky color. Ang mga Gemini naman, mga Gemini, Mayo 21 to Junyo 21, kung may mga na-experiensyahan ka nga failures, kapaslawan, mga muna bala, sa isa ka bagay, kag kung sa inyo pagtanaw ga, balik-balik lang, no? Balik-balik lang, pero failure ka gihapon, tanawon mo kung sa imo horoscope. Kung sa ina nga kapaslawan, ano nga leksyon ang makuha mo. Tanawon mo kung ano ang diferensya, kag kung ano ang kulang. Kag bira mo, bira ikaw maghimo sa maayo nga aksyon para sa imo man kadalagaan. Kinahanglan mangin pasensyoso ikaw sa imo pamilya kag sa mga upod mo man sa trabaho. Mga maswerte mo nga numero 16, 50, 32, kag 44. Carrot orange is your lucky color. Kadway natin ang zodiac sign ni Cancer. Ang mga Cancer, natawo Hunyo 22 tugtog Hulyo 22. Oy, ang mga Cancer, iyan ano tawin nga klase ng Cancer man. Hindi. May mga Cancer kita nga ang ila trabaho sa barko or nagahandong sila nga magtrabaho sa barko na, di ba, may ara sina nga hindi ka man niya sila nga marine ikaw o pinangnan, no? Ara ko damo man dira trabaho nga ara dira, di ba? Kung may plano gin man ikaw sa imong horoscope, kinahanglan mangin patient lang ikaw. Ha? Pero madayon gid inang plano mo. Hindi man sa barko kung hindi kung abroad or whatever. Pero ari pag gid ay kinahanglan mangin mahinalungon man ikaw sa imo applyan. Mangin mahinalungon man ikaw sa tawo nga imo ginapangayuan sa bulig. Kag hinay-hinay sa paggastos ang imo kwarta. Mas swerte mo man nga mga numero 22, 25, 13, kag 19. Cinnamon brown is your lucky color. Kadtuan natin ang mga Leo. Ang mga Leo naman na tao Hulyo 23 to Bagos 22. Mga Leo, ano ang problema? Ha? Natural lang, basta may problema, itagi nagabatid sang kabalaka. Pero may ara, na? May ara solusyon para sa imo ginaproblemahan subong adlaw suno sa imo nga horoscope. Kag kinahanglan mangin cooperative man ikaw sa mga upod mo dira sa inyo balay, makigbahin ikaw kung ano mga dapat himuon, makigbahin ikaw kung ano ang problema nga ina. Kag kinahanglan ikaw mangin maaluan man sa kung ano nga bagay. Are daw, kag tuon ikaw sa pagpalangga sa
sa tawo nga nalainan mo sang buot ara naman. Layo may ara how. Okay Mga maswerte mo naman yung mga numero 25, 16, 37, kag 45. Lucky color, shocking king. Okay, shocking king. Nabatian nato ng kabugusan nga mga zodiac sign para sa ating horoscope karon nga adlaw Miyerkules Agosto 25 tuig 2021. Dali linggid lang. Ighaman sa we. Mayong hapon daanay kay Mama Dina Binare sa Kabug sa Bacolod City. Yes, dira sa Mansilingan kay Lola Priming Jones. Mayong hapon, kamusta na ikaw? Kay Lola Pansing dira sa Eroreco. Kay Nining Mugar. Nining Mugar dira sa Bacolod City sa inyo dira. Kamusta lang? Kay I'm sorry, ato na trivia tawe. Sorry lang gida. Kay Wilfredo Carpio sa kilometrahe 13 Media sa Barangay Talok. Kay Rose Tanalgo Felizardo Canza. Kay Anthony Dela Cruz sa inyo. Salamat gadha. Kay magluwas man sina siyempre Mami Diana Consolacion dira sa may Isabela. Mayong hapon, kamusta na ikaw? Kay Mami Pilar. Kay Nanay Dayin dira sa inyo. Salamat kid. At tuwing nawili ka naman sa imo dira everything. But anyway, aton oras alas 2:55, Action Radio Philippine Standard Time. So siningabahin, mangamuyo kita of din ninyo si Tito Wilma sa pagpangamuyo sa Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. Umahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. Umahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami.
San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:48. Antes man gali ang atong sa 3 o'clock prayer, ari bala kay nasiplatan ko bala kay ina nga ang early voting bill para sa mga senior citizens. Ginagikuha ako ginikiti ang akong niya concern as always ang mga senior citizens sa mo, no? Kagang atong sa mga PWDs, ara na ko na. Gin-approve na sa Kamara, no? So, doon ka namin ilang bala ginaprubahan sa lower house, no? Sa ika-third and final reading, ang House Bill 9562 nga siyempre nagatungod sa early voting sa mga senior citizen kag persons with disability. Ginhambal ni gani ni Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Pongpong Ordanias nga dako nga bagay ang pag-approve sang lei, no, para sa mga seniors kag PWDs nga hindi na tayo mabudlayan, hindi na tayo kinanglan nga panagiot pa, no, sa madamo nga tao mismo sa adlaw sang eleksyon, di ba? Happy na tanaiya kay kaman kabudlay ng pandemic nga daan, di ba? Okay, extra careful lang, na amo lang niyang himuon ta kay kinahanglan lang gid naton mas nami na tipasugot man kamo mag-early voting, no? Ang mga PWDs kag mga senior citizen. Di ba mga senior citizen okay ginaiya? Yes, oo. Okay ginakagdako ang mabulig sina para sa tanawa ba ng sitwasyon sa mga senior citizen. Budlayan ka na iya maglakat-lakat kag magtakang-takang mapila pakasang kalawig-lawig, damo-damo pa tao. Pero kung before iya na daw ka nami, kay ti matalatawhay, kag since pandemic, kinahanglan ginaton niya ang maghinay-hinay, di ba? Kag ang aton man mga kauturan nga mga PWDs pariyo ni Tita We. Kinahanglan halungan tama na aton kaugalingon. Impong Telestress, Action Radio Philippine Standard Time, ang aton 3 o'clock. Pray. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kung mga tagpalamati sa inyo pagupod kay Tita Wilma, kada hapon din na iyan, no? Nga pagpangamuyo naton sa orasyo imperata batok sa COVID-19, padayunon tagid yang pagampo sa iya nga hindi niya kita pagpabayaan tanan, na kag sa inyo man padayon nga pagupod sa This Is My Life, kag sa bugos man nga programa sa Action Radio Bacolod. Salamat gid sa inyo. Siyo nagidya sang pagpaalam ni Tita Wilma sa sininga hapon. So salamat kay mayong hapon sa liwat. Buwas na naman, ay dali lang tayo, malipat kita mo lang na. Sign of old age, accepted na iya, no? Ang atong Bible verse of the day, bisa nalipatan ko kung madumduman ko last minute, balikon ko gisa. Ang atong Bible verse of the day, halin sa Proverbs chapter 18, verse 12, before a downfall, the heart is haughty, but humility comes before honor. Liwat, buwas na naman. Standby na sa matahong mga drama, mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon.
Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.